Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa Ulot Balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Agosto 2, tuig 2023. Swine Multiplier Farm sa Barangay Talungadyan inaugurahan sa Agosto 4. IPPO ginapasalamatan ang kooperasyon ka mga pumuluyo sa pagpangsikop kay illegal drug dealers. CVOs Kakabugaw Norte Santa Barbara nagapasakop sa search for outstanding barangay tanods. MPIW nagapatigan ka service expansion project sa Barangay Bulong o Weste, Santa Barbara. IPHO nagapangandam batok dengue. Hatagan importansya ang pag-usar ka Filipino language sino kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Globe naka-register ka 54 million SIM users. Handa na para inaugurahan sa Agosto 4 ang 30-cell level swine multiplier and Technodamo Farm sa Barangay Talungadyan, Santa Barbara. Nagabalor 10 milyones ini nga moderno nga proyekto ka DA Agricultural Training Institute o kun ATI kag CPU Aruga o kun Agriculture Retirees Urban Gardening Association. Punsa din ang CPU Aruga isa ka asosasyon ka mga retired agriculturists nga may mas sobra na isa ka siglo nga eksperyensya sa patag ka agrikultura kag sila ang benepisyaryo ka ATI sa sininga proyekto. Ang swine multiplier farm ang nagatuyo nga makapaimprobar ka nag-existen nga swine breeding ka backyard growers. Pamatian payag ni Municipal Planning and Development Coordinator Vincent Lusaya sa interview ni Ugin Ray Shedina. Nursery with may semen room ka na tawag. Magbual ka kan mamo wired kastada. Okay. Kuan na kita AI, artificial insemination method nan sa Inject lang ang similya. So kompleto na da ang kada section. Din ang plastarang idik, din ang mga inang, din ang liis, nasa kompleto. Kag ang facility is biosecure. With a controlled environment. May aircon. Naka-aircon. Swine Multiplier Farm sa Barangay Talungadyan, inaugurahan sa Agosto 4. Nagapasalamat ang tagpamaba ka Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO Police Major Rolando Aranyo sa kooperasyon ka koordinasyon ka mga pumuluyo sa kapulisan sa kampanya Batok Illegal nga Droga. Iniangot sa asod-asod kang madinalag-on nga buy-bust operations kung sa diin may nadakpan naman nga durugista sa ginpatigayon nga operation sa Barotac Viejo sa Agosto 1. Ngaging kilala kay Randy Lamera, 42 anyos, residente ka Barangay Kabugaw Norte, Santa Barbara. Kag nakuhaan kag ginabanta 74 ka gramo ka illegal nga droga. Suno kay Police Major Aranyo nagalipfrogging o kung nagalukso-lukso ini si Mr. Lamera kung manuntisyahan nga mainit na sa mata ka publiko kag kapulisan sa isa ka lugar, partikular sa Banwa ka Santa Barbara kag Pavia. Kamatian ang pahayag ni Police Major Aranyo sa interview ni Ugyon Larry di Atras. Way sila kabalo no nga atong diriya nga pag-monitor isigi-sigi kag mayo ang coordination naton sa mga pumuluyo naton. Kag mayo gid ang kooperasyon kag ang paghatag sang information sa aton sini nga pumuluyo. That is why nga in less than a week nga nagsaylo sila dira sa Santa Barbara kag nagpatigayon sila dira sa ilang mga illegal activity. Gilayon dayon nga nakalapot ina sa igtulupangod sa aton nga operatiba, especially dira sa Santa Barbara o pod ang aton dira nga Philippine Drug Enforcement Unit. IPPO ginpasalamatan ang kooperasyon sa mga pumuluyo sa pagpangsikop ka illegal drug dealers. Ginpaidalam sa evaluation kag validation ng CVOs o kung Civilian Volunteer Organization Kabarangay Kabugaw Norte, Santa Barbara nga nagpasakop sa search for most outstanding barangay tanods.
Kauna-unahan ini nga tion nga nagpartisipar ang Barangay Tanod Kakabugaw Norte kag first entry man ka Banwa halin sa pagsugod ka search for outstanding Barangay Tanod sang tuig 2008. Ang nasambit nga mga tanod ang makompetensya batok sa first to third class municipality sa rehiyon. Kung sa riin ang Provincial Search Committee ang nabugusan ka DILG, PNP, BFP, kag BJMP. Pamatian payag ni Local Government Operations Officer ukon LG006 April May V. Plazo, DILG Iloilo Program Manager. This is the first time na nag-join ka mo and very, man siya, kung pagka sa akin, doon sa touch ng kubala, na feeling man ka sa part man sa amon sa search committee nga there are barangays na very much willing to join the search given nga ang inyong skills at par man siya sa skills ang besta. Kung sa diin ang Barangay Tanod sa Kakabugaw Norte ang ginpaidalom sa enhancement skills training angon sa sunog o kung pagpatay kakalayo, pag-rescue kag first aid sa tihon ka emerhensya sang Hulyo 7, 2023. Ini ang ginpatigayon ka Santa Barbara MDRRMO Alerto, BFP, PNP, kaupod man kay Madak Focal Person, Serena Joso. CVOs Kakabugaw Norte, Santa Barbara, nagapasakop sa search for outstanding Barangay Tanod. Nagipag-inon-ano ng mga katapo ka Metro Pacific Iloilo Water o kon MPIW kay Mayor Doc Dennis Superficial Agosto 2, 2023 agod ipahibalo nga may igapatigayon sila nga service expansion project sa Barangay Bulong Oeste. Kung sa diin ang 317 linear meter pipe laying project ang nagatuyo nga makabulig sa kapin isa ka gatos nga mga household lakipman ang mga opisina kag commercial establishment sa Santa Barbara. Nagalawig sang 90 diyas ang nasambit nga proyekto kag target nga matapos sa sini nga Oktubre. MPIW nagapatigayon ka service expansion project sa Barangay Bulong Oeste, Santa Barbara. Kasunod sa maulanon nga tiyempo nga maeksperiensyahan sa probinsya kay Iloilo sa duha ka semana. Nagapangabay ang Iloilo Provincial Health Office sa pagpatuman ka search and destroy kung pagpapas ka mga ginaistaran kalamok agud malikawan ang dengue. Kung sa diin ang probinsya kay Iloilo ang naka-record ka 789 ka kaso ka dengue, isa diri ang napatay. Kag ang datos ang nagapakita ka 193% nga mas mataas kung ikumpara sa 261 ka kaso sang naligad nga tuig kag isa man ang napatay. IPHO nagapangandam batok dengue. Angon sa pagselebrar ka buwan ng wikang pamansa subong nga Agosto, naghatag ka mensahe si Presidente Bongbong Marcos Jr. Suno sa Presidente, dapat dumdumon ang importansya kapag usar ka Filipino language o kung lingwahe. Padayunon ang pagbinuligay kag pagkamakabayan sang Pinoy para sa matawhay kag mainuswagon nga buwas damlag. Ginahingyo man ang tanan nga ipakita ang ila pagpalangga sa pungsod paagi sa paggamit ka wikang Pilipino agod mangibabaw ang kultura kag pagkilala bilang isa ka Pilipino. Hatagan importansya ang pag-usa ka Filipino language suno kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Nagapabiling ang mga leader sa Pilipinas ang Globe kag abanse sa iban nga mga kakompetensya nga nakarecord kalapit 54 million nga registered SIMs o kung subscriber identity modules matapos ang 7 ka bulan nga SIM registration kag 5 days nga grace period. Base sa National Telecommunications Commission, nakarecord ang Globe ka 53,727,798 nga registered SIMs sang Hulyo 30 nga mas mataas sang 1.2 million kung ipaangin sa pinakapag-un nga competitor. Kung sa diin madamo ang nagpa-reactivate sa last minute nga 5 days grace period nga naglabot sa 4 million. Globe naka-register ka 54 million SIM users.
kag amoyato ang natipon nga balita subong adlaw. Tubtubwa sa pareng nga oras kag istasyon sa DYIS FM 106.7. Ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News.